Swimming pool for exclusive use o kung balay nga may swimming pool o kung beach house ba lang mga ginapangita nyo, especially subong nga kainit sa panahon. Mayari kami sa pila ka mga suggestions para sa inyo. Kung gusto mo swimming pool nga mayara sang pavilion, nga pwede nyo ma-rent for exclusive use, mayari diri sa may sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Ini ang Tinagong Garden and Cafe. Pwede ka mag-agi via Barangay Granada sa Bacolod City. Lusot ka na sa Barangay Concepcion sa Talisay, kagwa naman halin sa Concepcion pakadto sa San Fernando. Pero para mas mahapos, i-check sa Google Maps, may directions tira. Ang nami diri, kami sang infinity pool overlooking sa kabukiran sa Talisay City. Imagine na lang, nagalangoy-langoy ka diri samtang gina-enjoy mo ang ininga views ang kabukiran kag kakahuyan sa palibot mo. Mga 45 minutes to 1 hour nga drive, makarelax ka na sa sininga lugar, malayo sa gahod sang syudad. Pwede mo ma-rent for day use ang ininga pool plus pavilion area, especially kung may small gatherings ang pamilya nyo o kung barkada. I-contact lang ang Facebook page nila para sa ilang rates. Kung gusto nyo naman nga daw home away from home ang feels, may-ari naman diri sa may Banwa sang Don Salvador Benedicto, sa higad lang siya sang highway. Are, may duha ka bedrooms, kag may duha ka mga swimming pool. Ini naman ang Ladera, isa ka vacation house for rent. Sa may higad lang ini isang dalan sa may barangay Bunga sa DSP. Ang highway na bala sa DSB going to San Carlos, mga 1 hour drive lang away from Bacolod City. Makitaan man ini sa Google Maps. May master's bedroom, may banyo, may dining area, may receiving area kag overlooking ini sa pool kag sa garden. Sa idalom, may isa pagid ka malapad nga bedroom o kung barkada room nga pwede ma-accommodate sang 8 to 11 persons. May harap man diri sang outdoor dining nga pwede tambayan for sugba-sugba o kung gusto mo lang gid mag-outdoor dining experience, pwede diri kag ini ang ara lang sa higad sang ilang garden. Ang pool sa ibabaw for kids. May harap pagid sang pool sa idalom for adults. Ang kitchen nila equipped na sa tanan yung nga kinahanglanon sa pagpreparar sa pagkaon. Kung pila ilang rate, i-message lang ang ilang Facebook page. Next. Ay! Oy! Oy! Beach house naman ang ginapangita mo. Inabala ang simple lang pero ara ka lang dyan literally sa igad sang baybay no. Amugin ang gusto ta nga hindi ka na maglakat layo. Ang ini naman nga modern kubo sa higad lang gidya sang baybay pwede mo marentahan. Ini ang Love Shack sa Barangay Linawon sa Banwa sang Kawayan. Kung nagabiyahe ka pa south, nakita mo na niya. Inabala ang nagataklad sa bukid ang inyong salakyan tapos may makitaan ka sa baybay sa higad sang dalan. Daan, dra-dra-rampi. Kung nagabiyahe ka pa si Palay halin sa Kawayan, inabalang ikaduha nga talaklaron nga bukid. May gamay nga bangga sa right side. Masulod ka dira, rekta ka na ina sa Love Shack. Pwede mo man ini mapangita sa Google Maps. May malaba nga shoreline ang ilang nga baybay. Nagaagaw-agaw white and gray ang balas kag matinaw ang tubig sa dagat. May parkingan ka sa sulod sang property mismo nga gated kag may fence. May duha ka mga bedrooms kag may banyo. May sala, may ara sang kitchen, may malapad nga terrace nga overlooking nasa baybay. Magwa ka lang sa gate, nagapangilay na ang bluish nga color sang dagat sa imo. Mayara pa sila sa malapad nga area nga pwede ka makaset up sang tent kung gusto mo niya mag-camping. Ang marami diri kay hindi crowded ang baybay diri nila. Para sa rates, i-message lang ilang Facebook page.
Kung gusto mo naman niya matugnaw nga weather, nga malapit-lapit lang nga staycation house sa barangay Mailom sa Bago City, may ara dira. Ang manami diri, may mga inoras nga amo siniho, nagakatabunan sang fog ang lugar. Ini ang Lovilla. Baka isa man ka oras nga drive rin sa Bacolod City, malabot mo na ini. Ang Mailom yara lang sa ibabaw sa barangay Maaw sa Bago City. Kagang ini ang Lovilla sa higad lang sang dalan. May A-type ka na nga balay. May ara sang grilling station sa gwa, kag may dining area. May kitchen nga kumpleto man sa mga kinahanglanon mo para sa pagluto. May banyo, may shower area, may dipping pool, kag initanan napalibutan sang kabukiran. Kag sa may mga oras nga ginapalibutan naman sang fog. Kung kaagahon o kung late in the afternoon, makakape-kape ka lang samtang nagadapya ang matugnaw nga hangin. Cabin type ang balay, may katre sa italom, may katre na sa ibabaw. Ma-open mo lang ang ining sliding door kag amo na sini ang imo nga view ho. For inquiries, i-message mo ng ilang Facebook page. Kung gusto mo naman niya hindi magpalayo sa Bacolod, may natultulan man kami diri lang mismo sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. May pool, may minibar, may entertainment room, kag may bedroom. May malapad man nga lawn for outdoor dining. Ini ang exclusive villa sa may Nazareth Activity Hub. Ang Nazareth, ang yara lang sa may Bangga Guan Zone sa likod lang dampis ang Bulangan. Wala labot sa existing nga daan nila nga mga pool kag kidney pool, may isa pa gid sila ka villa for exclusive views. Ang manami diri kay ara ka lang sa Bacolod mismo. Kung may kinahanglan ka baklon, hapos lang katama. Makasugba-sugba diri kag makatambay sa may garden sa poolside. Ang entertainment room, may billiards, may TV kag fully air-conditioned kag mayara man sang banyo. Ang ini naman nga pool, exclusive lang para sa inyo. Sa kilid sang pool, may tambayan area. Kag sa piyaka side, amo naman ang minibar kag kitchen. Mayara pagid sang pwede mabutangan sang tables and chairs for dinner or breakfast. Ang bedroom, may double decks kag may room sa sulod pagid sang room. Kag pwede ka pagid kadugang sang mattresses. Makabakasyon ka makadali nga wala nagapalayo. Para sa rates, i-contact mo ang Nazareth Activity Hub sa ilang Facebook page. Sa kainit sa panahon, kanami magbakasyon pero mas manami pagid kung hindi masyado crowded ang lugar kag exclusive lang para sa inyo. Pareho sang sini nga mga lugar. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.